Sa Good Vibes, sa sulod sang duha ka oras, naubos ang 800 kilos ng kasag sa unang nga Sabado night's Eat All You Can sang kasag sa EV Magalona. Wala pa man 5 sang hapon ginamat-amat na dagsa sa mga bisita ang banwa. Yaring report ni Romeo Subal. Halin sa higante nga steamer nga naka-standby sa covered court sang banwa. Ginahiwad ang mga luto na nga blue swimming crabs sa lamesa nga ginapilian sang kasag. Ginabutang ini sa paper plate sa mga empleyado sang banwa nga nag-volunteer nga magserbisyo. Diri na nagakuha sang ila nga mga kasag ang mga customer. Pinakauna nga nag-abot sa plaza sang banwa sa Dayen kag Dan nga halin pa sa Bacolod City. Wala pala 5 sang hapon, nag-abot na sila para makasiguro nga makaambit sa 300 pesos nga eat all you can sang kasag. First time ni Dan maghapit sa proper mismo sang banwa. Di ba kamolin? Bacolod. Amo lang gini ka dito dito. Amo lang gini. Duha ka mo. Ang first time mo sa Magalona. Galabay-labay lang ko dito. Subong lang ako ng dinner gini. Iban pa ka mo pod. Duwa lang. Si Jonah Ferrer naman, last 3 pa lang sang hapon, naghalina sa Bacolod para mangasag. Una, nahambalan sila nga unahon anay ang mga nagpa-reserve pero ginmando ni Vice Mayor Marvin Malacon nga i-prioritize ang halin pa sa lagyo nga mga lugar. Gani amo na lang ang kalipay ni Jonah. Worth it ang iya pagpadulong dere. Okay ka na ma'am? Makasulod ka na? Lipay-lipay ka gid. Sure ball na. Sure ball ng kasag. Ang bulong ready na ma'am. Ang bulong Maintenance ready na. Nakainom ka na ka na maintenance? Pila lang sila sa mga temprano pa. Ara na sa plaza sang EB Magalona sang Sabado para sa pinakaunang nga Sabado nights. Dagsa ang tao sa kada minuto. Halin pa sa mga lagyo nga mga lugar para mangasag. Antes pagid nagdamo ang tao, ginistorya ni Vice Mayor Malacon ang mga empleyado para magpasalamat para sa ila serbisyo, para sa banwa, kag para sa mga manugkasag nga apektado ang panangabuhian bangod sa pagban sang US sa blue crabs halin sa Pilipinas. Dapat aton bisita makumudan naton kag aton pasensya kag aton nga hospitality sa aton nga mga lokal turista. Ang ini nga ginobra nga tikang sabat ini sa problema sa aton mga otoran nga sandig sa kasag. Wala untat ang gwa sulod sang tao kag pagka alas 7 sa gabi, mga 2 ka oras halin sa pagbukas, naubos ang 800 tanan ka kilo sang kasag. Nalipay si Mayor Matthew Malacon sa nanging turnout sang event pero nagpangayo man siya sang pasaylo sa mga wala makahingabot kag nagpromisa nga magaprepara sang 1 ka tonelada nga kasag next Saturday. Very big success, no? Pero ako, kapangayag ko sa pasensya. Kay actually gusto ko gid ma-accommodate sa tanan. May ba naghalin pa sa lain na mga lugar, malayo pa nga mga lugar na why tagid na accommodate because na na dulaan na ta sa supplies ng kasag for that day. So hopefully, rest assured sa next coming mga Saturday, we will be more prepared. We will prepare gid sa a much bigger na supply sa blue crabs para ma-accommodate as many as we can. Nagdangat sa 240,000 pesos ang benta nila sa kasag pa lang. Wala pa nadala diri ang iban nga mga pagkaon nga ginabaligya man sa area. Magapadayon pa ini sa tanan nga Sabado sang bulan sang Agosto para mabuligan ang mga yara sa industriya sang kasag sa EB Magalona. May iba naman nga nag-request nga kung tani, pwede, panyaga pa lang may eat all you can nasang kasag pero magadepende ilitanan sa LGU kung masarangan pagid nila. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.